Madamo gyud salamat sa aton nga pagpangalagad subong adlaw. Welcome diri sa programa Ilonggo News Live. Makitaan nyo sa aton nga page subong sa iChannel kag sa Ilonggo News Live. Makita nyo ang aton nga interview subong nga aga kag medyo hindi mayo ang timpo no. Nagaulan-bulan sa mga areas nga sa din makabig naton daw mga prone areas ang baha. Halong kamuda kay pagkatapos ang baha, magsagdant water, ang dinggi, tama kadamo. No? Upo naton diri sa Master Control si Engineer Ruben Panes, kag medyo absent subong Director si Toto Rex kay pista sa Barangay Atabayan, sa Barangay ni Toto Rex dito sa Tigbawan. Good morning sa aton mga viewers. Kag welcome sa aton nga pagpangalagad. Taga naton timpo na yung pagpanamyaw ang aton nga bisita subong aga. Kay kung may timpo siya basta Sabado, way gid siya naga pangalibad nga mag-attend sa aton nga programa. Upo naton sa subong aga si Director Didoy Hiduspan sang LTO. Ang LTO sang una sinita magid ka alof sa media, no? Pero subong bangod sa liderato ni Director Eric Tabaldo ag ni Assistant Director Didoy Hiduspan nang invisible naman ini sila kay madamo nagapamangkot ano ang ma-report sa LTO, ano ang himahimo sa LTO sa mga bagay nga ginapaabot naton sila kay may mga page sila i-announce ato ko ng page sila kay diri naton ni ipalayag ang aton interview subong aga. Good morning, Director Didoy Hiduspan, sir. Welcome sa aton nga pagpangalagad. Good morning, Ilonggo News Live. Good morning, Iloilo City. Good morning, Western Visayas. Medyo ikaw subong ang madahog nga persona nga permi lang gina-interview bangod man siguro kay titang invisible ka mo bilang mga alagad sa gobyerno nato labi na gid sa ahensya sa LTO. Director Didoy, sir. Well, pasalamat kita no nga may mga avenues kita for public information dissemination katulad no Ilonggo News Live kag other media outlets no kapin pa ang Facebook Live no which is very accessible sa tanan no not only nationwide but worldwide no. So ini no nakita namon sa Land Transportation Office nga diri no is the best possible way that we can disseminate our plans and programs kag makakuha man kami sa feedback whether it is positive or negative that will strengthen our resolve to implement the plans and programs of the Land Transportation Office. Abi mo subong ang ang social media tama gid ka dahog no bisan diin ka lang ang ahensya sa gobyerno may mga page sila kay din nila gina-report ng ilaya mga performance no sang una mabudlay sang una nga mga way back mga 10 years ago way pa ni magusong Facebook do kabudlay no pero subong pwede na sila maka-post any activities any plans nila kag of course may mga comments kag hindi maayo kag maayo man nga sa din diri ang ginabasa ini sa mga direktor, sa mga chief local executive, agod nga dira nila masabat man ang ila nga mga dapat inugsabat sa mga pamangkot Direktor Didoy. Ang isa sa mga bagay nga taga nato na isang pagtamod subong, ining no contact apprehension nga ginapatigayon subong sa gobyerno kay daw tama ini ka init subong nga isyu labi na sa opisina sang LTO Director Didoy, sir. Well, ang no contact apprehension no applicable niya sa mga Metro Manila naton nga opisina. Diri sa Iloilo City kag sa Western Visayas why pa kita sang infrastructure no nga capable patigayon sang no contact apprehension. However, may ara kami nga infra subong nga ginapatindog no aton nga vehicle recognition enhancement no system. May ara kita nga ginapatindog dira sa Taft North no kung makita niyo may ara dira nga do structure nga butangan namon sa mga CCTV no kag well it is a preparation for
bigger things to come, no, like no contact apprehension nga ginambal naton subong. May ara man kita sa Quintinsalas, no, nga ginaobra dira, no, dungan sang ining sa Taft North. Kaga parallel sini na may ara makita sini sa Bacolod nga ginaobra, no. This will be a start, no, sa ang aton mga pagpatigayon sini mga plate recognition, no, to mga anti-criminality naton nga in tandem sa aton police. Pero as to the issue sang no contact apprehension dito sa Metro Manila, ginapa-review ini ni aton bag-o nga Assistant Secretary si LTO Chief Attorney Joe Guadis III, no. Well, siguro damo man sang mga gamay pa mga glitches sa sininga system kaga ang ano gani sini ang instruction ni bago nato nga secretary si Secretary Jaime Bautista sa kaya ASEC Guadis is full speed ahead, no. So kung magambal kita nga full speed ahead, no, that dapat more or less ma-perfect na to ng system before nato ini-implement because like subong sa Land Transportation Office kung ma-notice nyo naglaba-laba ang aton pila sa registration, sa licensing, nagdugay ang aton processing time. Nga hindi dapat matabo. So taga naton ini isang solusyon, no, through kay ASEC Guadis nga mga pronouncement nga ang aton daan nga IT provider will be top again para nga mag-work in parallel with this new IT system naton which is the LTMS. Makadto kita da karon sa kuan sir sa service provider na kay gusto naton pamangkot maklaruhan parte sa ng service provider kay isa na sa mga rason nga sa din na delayed ang mga mga issuance sa mga plaka diri sa ato, no, sa Western Visayas labi na gid sa bilog nga Pilipinas. Sir, magsiling ka nga no contact apprehension plans according sa imo Manila lang ni. Pero ano gid bala ining no contact apprehension plan? Pwede ma ini ma-adapt diri sa aton sa bahin sa nga Iloilo kay daw may random circular na kung executive order ini, di ba, sir? Well, more than the legal documents, no, nga kapatigayon sini, may dapat may mga infrastructure kita. Okay. So kung magambal kita nga ang infra dira sa may Quintin kag sa kwan ang going sa Top North. Yes, pero Okay. ang aton nga infra, no, nga ginapatigayon diri sa purpose of the plate recognition, no. Plate recognition. Plate recognition kag mga anti-criminality nga mga, no. So gapakadto kita dira, no, sa no contact apprehension kay pwede na naton mabutangan sa mga CCTV. Kung nantawon nyo, no, like sa MMDA sa Metro Manila, maski gadagan na mo sa lakyan makita da nga bay kaga seatbelt, bay kaga sa local lane, no. Makita da mga violation mo, no, sa camera, and then ginapadalaan kasi na sang ano kung may makapture sila nga violation, ginapadalaan. May receipt? Ginapadalaan na ikaw sa balay mo sang violation mo, no? Padalaan Yes. kagid personal nga ginakuan dog na deliver to kuno by mail o kon by Mail, no? By mail Okay. kay makita nilang imong plate number. So ginapadalaan nila ang imong address, no, based sa imong plate number. Kung ano imong violation. That's why nga very convenient man but syempre unlike other countries nga daw very advanced sila on sa mo nga aspect daw kita, no, may ara kita gamay pa nga i-perfect sini or i-refine sini. That's why nga ginapa-review na subong ni ASEC Guadis, no, kung ano paano ma-strengthen ang ini nga policy, no, no contact apprehension nga policy. Okay. Masunod kita di parte sa kuan, kay iangot ato ning pamangkot. Parte ini sa service provider kay sang una sini dugay-dugay naman way ko kalto sa LTO, almost guro mga 15 years na, no, nga way ko da hindi ko visible sa LTO. Pero sa unang service provider lain, ano ko nito sa unang service provider da? Stratcom. Ano? Stratcom, no? Dumduman ko sa una sa nagakadto kita da sa kay Manong Anuel Bonite. Stratcom to. Subong, daw medyo may gamay nga problema ini kay after sang bago na lain nga administrasyon daw ginislan ang service provider sang Dermalog kung di ko maglipa Yes, Dermalog, no, may gina-jot down ko na Dermalog kag bangod sining bago nga service provider
daw na delay ang isyuwan sa mga plaka, no? Kita mo may mga karton ng plaka sa iban, Director Didoy. Well, I beg to disagree, no? Kaya ang lain niyang plaka sang sa licensing kag registration nga transaction. Ang plaka na ton, actually, kung makapamasyal ka sa among opisina, very abundant ng plaka, no? Okay. Ang aton nga four-wheeled nga plaka, no? Except sang aton nga mga government vehicle, government mga red plate na ton. Very abundant na, no? Gasulubra na gani, ara na sa aton gani nga mga parking spaces da. Kay it will be aimed to be distributed sa aton mga dealer kag aton mga Pero why pa ma-deliver? Ara na, yes, so ara na. Na-deliver na. Yes, na-deliver ng iban, no? Kag Na-issue na si mga sa mga plate. yes, Okay, okay. yes. Ang Maayong aton nga balita na. ginaulat sa buong ang aton nga production sa aton nga mga motorcycle plates. No? Motorcycle Ang plates. aton motorcycle plates amo nang may issue because sa una sang patigayon ina nga dapat na tani i-produce. There was an issue nga duwagin ang plaka sa motorcycle. Oo. So ginbalik ato sa framers ato kag gin-review liwat. That's why nga na-delay ato ang pag-produce. Sinanaw karon na itso na ang aton nga plaka sa motorsiklo. In fact, ang Land Transportation Office nagpadugang nga isang isa pa ka robot para nga Magimo. Isang plaka. ma-hasten ang pag-produce sang motorcycle plates, pero kung taman kadamo sang backlog sang motorcycle plates. That's why nga gapangan-angan kami because we produce kami sinado 1,800 A day? a week, no? A week. A week? Sang sila nga plaka, So, no? ang klase sang plaka na daw, ano pa naman na? Ano pa ng term sinang plaka lang nagamit? Kaysa muna sina dali mabuka daw ginareklamo to na may mga amo na mga reklamo nga. Well, ang atong nga plaka subong no kung ma-compare mo sa una, very sturdy sa mga plaka ta. Okay. Kag kami nang produce sa plaka sa plate making plant sang Land Transportation Office gid, no? Kamo lang mismo Yes, nagawa. arada, Okay, no? okay. So So may mga barcode ni sir? yes, ang aton actually nga motorcycle plate, may ara kita sa color coding, no? Color coding. May color coding kita ang aton sinadire do lavender bla mo ang aton sa region 6, no? Ang ibang nga region do di ako sa ulo ko no. Okay. But we are trying to produce as many motorcycle plates as we can. So far ang motorcycle plates lang gid ang problema. Yes. Ang sa mga Yes. PUB, PUJ, daway problema. Well, ang sa PUB na ton may ara man gamay nga backlog. But ang abundant gid nga kinahanglang lagso na to ng motorcycle kay Kaya ang- mo ni Permi ang nagakalis baligyanay sa motor tamang kadasig. So we cannot catch up with the Kaya ginagamit may iba sa riding tandem man eh. Yes, that's why amo nang sign- amo nang una nga consider sa pag nga na-delay ang aton nga pag-produce nga plaka. Correct. May mga barcode sa siling ko kina may mga daw mo magkabi ito naman no may mga barcode. May na- mga RFID kita Ano sini. pa na? RFID no. RFID. Oh yes, ang identification naton sa motorcycle nga gina-encode naton sa aton system. Kag pag-check pa mo na balaan mo nga fake kag hindi. Kay kilabanan sina direktor may mga fake nga ginagamit labi Yes. na gid kung gamito nila sa mga sa mga criminalities. Lain ang lain ang gagwa, lain man ang aktual nga nakita mo. Yes. May ari kita ni ma-detect nato nan dire. Well, sa aton opisina before naton inisyoos na ang mga plaka te gina-encode naton no, may gina-RFID naton ang mga plaka para nga magsulod sa atong nga system. Well, insofar as sa the anti-criminality, yaman sang pulis na yung trabaho. But we're trying to help no nga dapat ara gid sa system nato ng ini nga mga data sang aton mga plaka. Sa ang service provider, balik kita sa service provider, ang Dermalog kuan ni ano ni Stradcom nag-upod ni sila o kung mabalik ka mo sa mangita ka mo naman sang service provider nga iban. Well, ang initial nga plano ni ASIC Wadis is to tap the services again of the Stradcom to operate in tandem with the new nga provider. May nahinay ning LTMS because I don't know kung anong, I'm not an IT expert, no? Pero the way I see it,
Sa una kung mag-Stratcom, sa una nga transaksyon, pas be renewal kag iba nga miscellaneous transaction, pwede mo na ya ma-transact nga isa lang, no? Okay. So subong ya hindi pwede. So pas be mag-renewal ka, matransaksyon ka na renewal. Mhm. Dason kung may transfer of ownership, mabalik ka na naman kag i-transact mo naman again. So una ya mag-transfer of ownership ka, pwede mo madungan sa renewal. So madasig ang nga processing time. Pas may makuha mo renewal, transfer kag ibang nga miscellaneous transaction in 10 minutes, no? Subong do madugay-dugay siya because ma-renew ka anay, dason ma-transfer ka naman. Dason iban pa nga miscellaneous mga transaction, may correction of entry ka. So Pero ano bintaha daw bintaha gani kay ti isa lang kakwan daw isa lang yung katransaksyon. well, amo na gani ang bintaha sa una. Amo lang bintaha. Oh, pero subong kay hindi mo siya makuha sa isa lang nga transaksyon ang okay. different nga transactions. Hindi mo siya ma-process at the same time. Oo. Gadugay. No? Pas 10 minutes ang ini, doon may another 10 minutes naman sa dire. Di mayroon na ako ng wifi na ton, Dasig. madasig. Sige sa damo magagamit, slow down man kita. So ka-delay pagid, no? Nakita naton ang namin sini because Asik Wadis is an insider, no? Is a former regional director sang Region 1. So hindi na kami kinala patag siya nga may amuning problema kag amuning solusyon. Ang bala niya nga daan kung anong problema kag ang may possible na sa nga solusyon because he's an insider sa LTO. Oh. So na sa una namon nga RDS conference no aging patigayon dito sa Quezon City. May ginatag na sa diyo nga solusyon. That's why ang solusyon niya is to tap the Stratcom again. To work hand in hand with the LTMS ang Dermalog na ton nga bagong provider. So subong we are waiting for a memorandum from him kung ano ang final nga desisyon, no? Kaya siyempre ang Dermalog may mga kontrata man sa opisina, so may mga legal diri. Kasi way pa matapos ang contract nila bla. Yes, may mga legal diri nga considerations. No? Nga masulod ang ang daan nga provider. So tungod nga abogado man sa Asik Wadis insindihan niya ni tanan. Okay. So amo na guro ang gina-refine subong no how to legally brought in again Stratcom no to work hand in hand with Dermalog. Ang problema lang kaysa kay kung bago administrasyon may bagbo man sila yang tao man. Amo na kisang nga problema ang mga stakeholders, no? Pero anyway, according sa kay Director Didoy, ginahimuan ni Hitso para nga madasig ang releasing sang whatever nga ginapatigayon sang LTO. Sir, siyang na nagliga di damo kung way back mga pilato ka mga binulan, damo gid siyang aksidente sa mga salakyan, no? Kag sa first interview naton sa imo, da may plano kamo kag may-ari kamo di nga daw breath inhaler, no? Mabalaan nyo na kung nakainom ang tao, ang driver. I don't know kung nag-exist pa ni sa siyudad sa Iloilo kay hindi mo may bitak labanan, motorsiklo, may ara nga mga problema, sir. Well, ara na no, sige na nga aton nga operate sini sang aton nga anti-drunk driving law. Oh. In fact, may na-deputize na kita diri sa aton nga ICPO, may 11 kita ka police personnel nga naga-operate sini no together with sang aton nga law enforcer sa Land Transportation Office. So actually daw damo na gani nag-agi sa akon opisina because mga legal ni nga mga issues nga agi gini sa akon. May ara na gani nga gina-administrative naton nga filing no sang revocation sang mga license because under the law, under the anti-drunk driving law, pag mag-refuse ikaw to submit to an alcohol bet analyzer, may automatic revocation sa imo license. No? Galing. Yes, muna
That's Porque why nga may court kwan pa na ano pa na sila ano pa na wag sana magi pa nagos korte, no? well, the law states that if you refuse, no, and once may certification kami halin sa aton kapulisan nga you refuse to have Submit. yourself undergo an alcohol breath analyzer, no, upon showing some Right there and probable then? cause. Yes. Kasi dakpon mo ko kay nakabalaan niya nga na-disgrasya ko na kay so may breath analyzer ko na kag balaan kag pag positive right there and then pwede mo kumakon mga friend. Hindi ka magpositive kung why ka ma-undergo sang alcohol breath analyzer, no? So, pasbe, may arak kita probable cause, no? Isi-isipin mo sa lakyan, in-flag down ka sang amon opisina or Enforcer. sang police, no? Nga deputize sa ito nga police. Gina-undergo pa kita sang sobriety. Arak kita tatlo ka iba nga Oo. pungsod, no? Nga ginapalakat-lakat ka. Okay. No, to know nga Napalakat kung ka, saktoy mo ginapa- balanse, oo. no. If you fail the sobriety test, no, i-undergo na ikaw sa alcohol breath analyzer. Once you refuse, automatic na revoke ang imong Okay. lisensya. That's why nga if mayara kami nga Pero damo kita breath analyzer de director. yes, mayara kita breath analyzer na distribute na naton sa kapulisan siguro more than a month ago or mga 2 months na gani, no. Bilog ka rin yun, no? Hindi, uno na sa Iloilo City lang. City Kaya bala mo, may arak kita nga breath analyzer mga around 20. Them with them, no, sa mga gabi, no, kaga kilalantaw naton ang effectiveness ni sang alcohol breath analyzers naton. Good morning sa aton bisita sa nakainom ka. Well, ang automatic revocation mo lang hindi mo na aton. Seriously, no? Sir, ang aksidente sa lakyan, perti ka damo, ang buton may kwan ka mo, may baseline ka mo kung nagsaka, gidman, pa mo nga year, last year, mga 2 years ago, asa subong, pila ang mga nakabi na ton nga aksidente sa lakyan, mga death kag injured, director ko may data kasi ni. Well, ang pre-pandemic nga more or less mga 200,000, no, physical injuries. Ining death ni anong klase sa lakyan ang nakakabungkos ni? Well, ang ang 30% sini motorcycle. Wow! So kag siguro ang data nga ni nakuha naton hindi iya sa Land Transportation Office nga first responders ni permi pero data ini sa aton nga PNP. Pinpin. So kung magpangita kami sang datos sang mga injuries or deaths, no, arising from road crashes, sa police kami gapangayo sa mga data. Kay first responder sila mo, Yes, no? yes. Oo. Bako damo gali 30% sa 100, 30% gid ang kuan. Tamak mo muna kadamo, no, kung magambal kita nga may 10,000 kita nga napatay sa COVID. Ang aton average siya sa road crash victims, no, nga na resulta sa pagkamatay sang motorista is 12,000, no, 12,000. So Damo pa sa COVID? yes, amo na gani nga well sige ang aton nga public information drive, no. Pero why ka mo sang kuan sir? Why ka mo sang data diri sa Region 6 sini? Why ka mo data pa? Sa Region 6, no, doon din ako sa ulo kung anong aton Marami data sa sini sa mga Region more or less 6, mga no. pilayan. But I will have to check again, no, with the Okay, PNP okay. sa aton nga accurate nga data sini. Okay. Sir, bangod sini ang LTO, board member Monsik, isa ini ka informasyon paabot naton dano. Sa mga kabanwanan, Direktor Didoy, bangod sini nga mga kadamo sang aksidente sa masalakyan, ang nag-utas ang kabuhi sa mga kuan sa mga tao. Ang LTO daw nag-launchar ini sang kabinaton nga tawag nga teacher drivers education. Is it correct? Drivers Drivers Education Center. Yes. Education Center. Kag nagakadto ini sila from town to town. Pwede mo kami ma-educate sini Director Didoy. Well, ang Drivers Education Center nato, no, gipatigayon nato ini kay gapati ang Land Transportation Office nga education is the
is a way no nga mahagan-hagan naton ang mga road class sa dalanon by educating no ang aton mga motorista, kag re-educating them, kag i-review naton ang mga sila sini about traffic rules and regulations, no. So well, this should be coupled by enforcement man, no. Kaya kung makita niyo ang aton nga DEC, no, tawag namon DEC is Drivers Education Center. Why is lagat nila lang sa amon opisina, no? Every Monday, Tuesday and Wednesday, kapatigayon na sila sang free theoretical driving course, no? Diya sa aton opisina, libre ni, no, libre. Libre. Pagka Thursday and Friday, magwa na sila sa mga kabanwahanan upon request man sa mga LGU. Kag dito sila kapatigayon sang theoretical driving courses, no? So sige ni, no, kisa siguro this is an opportunity for me to commend, no, the members of the Drivers Education Center kay relentless ang ilang efforts ni nga i-educate ang aton mga motorista kag would-be motorist, no, nga inibalan ang theoretical driving course is a prerequisite to the issuance ng student permit, no. So, but silingon, before you learn how to drive, you must be properly educated sa traffic rules and regulations, no, road courtesy, no, and road discipline. So, gapati kami nga by educating our drivers, mahagan-hagan ining road class, no. That's also coupled with the implementation kag enforcement sa atong traffic rules and regulations. Libre ni siya, no? Iyan ni giniya nga kuan, no? Rolyo giya sa LTO, no? Kag ini may mowa niya sa mga LGUs. Yes, no, ang aton sining Drivers Education Center may mga memorandum kita siningalin sa LTO. So this is fully authorized, no. Ang aton lang sini nang ginahinyo sa aton mga kabanwanan nga before namon kamo katuan. May request man sa inyo may request man. May request man nga. Kinanglan gid ba lang mag-request? Well, siyempre, no, we can, for all legal intents and purposes, dapat may request sa LGU for us to conduct theoretical driving courses sa ilang banwa. Naka-line up na yun, no, mga TDC naton nga mga seminars kag theoretical at sa aton nga mga training. Naka-line up na yun, no, every week may ara na kita sa mga kabanwanan, no. Okay. Mayon ni board member Munsik, kuan iko sa ano, no, sa mga PCL kag sa local executive para nga at least kung kabalo sila kagatuon ining mga stakeholders nato, mga drivers, maganagan yung aksidente, no. Not only LGUs, no, but hindi lang LGU? Yes, mga government agencies naton, no. Sang last week nakita naton sa LTO naton nga Facebook page nga mga Coast Guard ang ang latest naton nga ginpatagayunan sa TDC, kag Philippine Army, no, mga engineering brigade naton. You can browse aton nga Land Transportation Office Region 6 nga Facebook page para makita ninyo ang aton nga activities nga ginapatigayon ni nga this is a sustained nga program sang LTO. Kag when I say sustained, no, why ni sila palso, no, every week galakat ni 2 days, no, every time, because issued a theoretical driving course certificate from the Land Transportation Office, no, assured man kami nga you're knowledgeable enough, no, to be issued a student permit and eventually be a responsible driver. Mayo gali ni, no, kag libre ni sa mga sa mga kauturan at labi na gid ang mga driver's license ang makuha sang driver's license sa mga student license, no? Yes. Mga bago lang magtuntuon pa lang lami ni gali, no. I-browse nyo lang ang page sa LTO kay makita nyo gid na, no? Kag pwede makatawag sila sa telepono, may mga telephone number man da nga makatawag ka mo. Good morning sa kay Strike Espinosa. Boss, good morning. Nagatanaw si Strike sa ato, no. Kag of course sa aton mga viewers, mga maukod naton nga mga viewer diri sa kay Attorney Bert Catalonia, kay Attorney Jojo Lotero da sa Haniway
tensyon ka muna kay may mga bisita kita karon na taga Haniway agud nga makapamangkot kita labi na gid sa mga bagay nga gusto ipaabot naton sa mga pulo dira sa Banwasang Haniway. Sir, ining trabaho nyo, tama ni kabudlay kung kung gamay lang ang opisina nyo, no? Kinanglan damo gid opisina nyo sini para at least makater nyo tanan nga mga stakeholders diri sa Region 6 labi na gid sa inyo opisina, Director Didoy. Yes, sa mga kanina nabulayan man kami nga siyempre kinakalaging man nato namon tao. But insofar as the composition sa Diverse Education Center naton or DEC, nag-create kita sa isang daw educators pool, no? Okay. Magambagay tayong Mayugid. educators pool. Amo ni sila ang lecture, no? Nga capable sila mag-lecture. So, most of these people, or most of these LTO personnel, may mga education silang background, no? Kaga very professional, like mga engineer, mga ang head nila dila si Manong Eric Otayde, si professor sang Si Pio. CPO. So siya ni subong ang panguna sini, no? Very energetic manaton nga personnel dila sa Land Transportation Office. Kagang composition niya sini mga may education background, so they're not nang malayo, no, sa topics nila kiti kabalon sila magtudlo. So amo ni, no, that's why nga daw hindi man sila guro mabudlayan because do amo ni nila passion of educating the people. Kaga duway man ko may nakabati nga nagreklamo sila nga maski sa last time to kanina nagbagyo to nagkato sa Pero Balderrama. hindi sila organic members ang LTO, no? Well, may ara organic, may ara man nga job hire, but ang ato nga Okay. job hire, ang nga very capable gid sa pagpatigayon sini, no? So, maski gani sa weekend, no, do patigayon sini sang deck para ma-accommodate lang ang schedule sang LGUs na kag mga government agencies. Oh, mayo gid ni mayo, no? Congratulations dira sa sa mga pool of educators ni kay sa beyond the call of duty kadto pa sila na ma-educate lang bagod lang mapaganagan ni aksidente sa mga salakyan. Sir, ang pamangkot ko nga kinanglan butangan gid sa mga opisina. Pila na ka opisina subong ang LTO diri sa may bahin sa Region 6 at least. For example, dito kay mo sa Bukid nga bahin, hindi ka na magkadto sa regional office. Mangita ka lang na sa opisina nga malapit sa inyo, Director Didoy. Well, ang aton diri nga ang aton sini nga opisina diri, no, may ara kita sa Iloilo City. May Iloilo District Office kita diri, may Iloilo Licensing Center. Bali, amo ginang main. Yes, amo nang main naton. May ara kita nga mga licensing renewal center sa mga malls, no. May 3 diri kita sa Iloilo City. Ang daan nato namo nang aton Robinsons nga DLRO. Daso may nag-upgrade kita sa GT Mall Pabia. Kaga ang latest nato ni sa Mega World, no, sa Mega World may ara kita dira opisina sa mga Y Kabalo, may ara na kita dira opisina sa parking building 2, no, sa Mega World, no. May ara kita ang gin-open, no, sa Pasig siguro mga 3 to 4 years ago may in-open na kita sa Pasig. Kung sa mga may edad-edad naton nga mga utod, sa una may ara kita nga Pasig Extension Office, no, sa Banwasang Pasig. Oo. Nagsira ato but subong revive na naton, ara na subong siya sa highway, no, sa highway sa tupad sang Pasig City College. Okay. Dason well, diri sa Antique may ara kita gyapon sa Antique manug-open ang aton Pandan District Office, no, assessment ko to sang last week, no, sa ini nga week kali ang Pandan District Office. Sa Aklan may ara kita Kalibo District Office, pero may ara pagkikita additional nga office dito nga manug-open sa sining nga September, ang Western Aklan District Office nga ara sa Ibahay, Aklan, no, sa pagpatigayon ni Congressman Arisco. Sa Rojas may ara man kita gyapon kag nagdugang kita dito sa Pilar. Kung ma-remind nato ng aton mga utod, ang Pilar is the last town sa Kapis pakadto sa Northern Iloilo. That's why nga we see the need nga butangan nina sang opisina dira, no. So amo na, no, diri sa Panay, no, may ara kita subong nga ginapatindog nga bago nga donated property sa LTO sa Guimaras. Kaga ongoing in ang construction. Oo.
Well, ti sa Negros, no, may ara man kita bago nag-open dito sa Sipalay, no, kung madumduman nyo, kag makita nyo ang Sipalay is very far from Bacolod City. Kag do damo permida kolorom na to nga Bicol because malayo. So may ara na kita sa buong dala sa Sipalay District Office. Well, may ara kita San Carlos, Cadiz, no? Kag Pontevedra na itong extension, may manog-open kita nga La Carlota nga district office. So, amo na, no, tanan na nagdugang kita, no, almost, siguro almost 10 gid kabilog nga opisina for the past 6 years, no, aton nga inog-open. Well, namin ni kay, kung dito ka na sa, ang Aklan, isa lang yan, sa Kalibo lang yan. Kalibo and subong manog-open kita sa Ibahay. Ibahay. Ang Kalibo is located sa first district sa Aklan, no? Oo. Ang Ibahay is on the second district. Second so, duwa na district, sa mga district ang aton nga province of Aklan. Oo. Mayugid, no? Kay ako daw, kuhan ko na, pamilyar ko ang lugar nga Aklan kay naka-assign ako dito, mga more or less 3 years, libot na ang ibanda. Pero didampi sa mga libakaw ning area, makato pa sa Kalibo. Well, siyempre ang ato nga second district, magambaga sa second district from Numancia din. down to Katiklan mo na atong second district. Numancia, Makato. That district belongs to Congressman Narisco. Oh. Alinya Kalibo, hasta no Washington, hasta sa Pakadto ito sa Maybatan. So amo niyang first district no under sa kay Congressman Marquez. Good morning dira sa kay Congressman Nunong Harisco kay former governor ka Congressman Marquez sa first district sadya subong to subong ay daw temprano pa inaway na sa politika to, no? Ang Ibahay ni kuan niya mo teritoryo niya sang mga Miraflores kag sino kanina sa una dang amigo ko nga mayor da kag of course politika na yan istoryahan naman sunod nga eleksyon no. Sir, may transport summit gali sa Surga Simana na, 30. Kaya ni gin-extend ang local transport route plan sa syudad. Ano yung mo panawan sa ni? Mangin effective lang kung hindi. Well, we are hoping that this will be effective, no? Ang main players hindi actually ang atong nga city government. Kag ang aton nga LTFRB, no? Kami sa Land Transportation Office, although we already committed nga ma-participate kami actively, no? Di kami do supporting role lang kami sa nadre. No? Pero we committed to actively participate in this transport summit, no? Sa pagpanguna man sa aton operations chief, no, si Attorney Sacramento, which is who is active man in attending the mga pre-meetings, no, pakadto sa transport summit sini sa August 30. We commend the efforts of our very energetic councilor, si Attorney Cedric Cabaluna, nga maanugid, no, na mahukod sa pagpatigayon sini, no. In fact, siya gid ang gatawag sa among opisina, no, kag sa opisina sa LTFRB para nga mag-meeting, no, together with PSTMO, no, kay Jekunlo, para nga mahitso ni once and for all ang implementation sang LPTRP diri sa Iloilo City. Gina-invite naton si ang legal counsel sang LTFRB pero medyo daw lang alang siya, no, daw medyo sako lang si si Attorney Altora, no, pero trying before sang 30 kung sa next week, mangin-guest natin siya, good nga maka-explicar man siya. Kaya ang rulyo sinidi, iyagi dyan sa LTFRB. Pati sa mga plitihan na ginireklamo, iyan sa LTFRB. Kaya ang, as I know, Director Didoy, ang LTO, yung registration lang gini. Of course, ma-augment man siya sa kung dapat himuon. Registration kami, no, licensing, licensing. enforcement, amo nang mandate sang Land Transportation Office. LTO. Pero ang mga plitihan kag mga ruta, iyan niya sa LTFRB. Yes. Sir, dokalasig sang minuto sa basi may nalipatan ako sa mga pamangkot sa imo para sa aton mga kakuturan, labi na sa mga stakeholders diri sa Region 6 nga sakupan sang opisina sang LTO. Director Didoy, sir.
Well, siguro nga aton nga gusto nga sakdagon sa aton nga pumuluyo, ang aton nga private motor vehicle nga inspection centers naton. Kay damo way kabalo nga may ara na kita inspection centers, no. More than the emission testing centers, may ara na kita nga PMVICs, no. Motor vehicle inspection centers. May ara kita nga ara da sa Coastal Road, no. Makita nyo very visible na sa Coastal Road ang JBN Inspection Center kag ang Roadworthy Inspection Center dito sa Sambagdungon, no, sa tubang sa San Agustin Church, no. Gambal kita nga sakdagon because this will ensure that your vehicles are roadworthy before naton i-restro ini. Okay. Kaga in both the structures, no, sa dito sa Coastal Road kag sa Sambagdungon. Once ka mag-inspection ka dito, may makaparehistro ka na dito in Sigida because we have already installed vehicle registration extension facilities dito. Para kita sang sub-office dira sa sulod sang premises sang aton nga PMBIC. Sina gadamo man picture, so very enterprising man aton mga amigo mo kundo nabudlayan ang ilang nga mga kauturan dira nga pagpila ba dito man sila magdasok to kag manginyadi man. So we're trying to avoid this by encouraging, no, ang aton mga kauturan nga nga sakdagon ining PMBIC, no, kay kung renewal man lang ang imo nga transaksyon sa rehistro, no, very convenient ang aton PMBIC nga mag-inspection ikaw and then you register after kag hindi ka na magbalik sa manopsina. Madamo gyud salamat Director Didoy sa timpo nga ginatag mo sa aton subong adlaw kag standby sa sunod naton nga edisyon sa aton nga programa ang board member sa probinsya sa Iloilo, PCL President, kay ti daw may kwan sila, may plabuton sila nga eleksyon, no? Director Didoy, parting shots? Well, sa aton mga kauturan, no, mga motorista, ang aton nga opisina sa Land Transportation Office, no, kalipay kami nga may bago kami nga Assistant Secretary in the person of Attorney Jojo Guadis, who is former Regional Director sa NCR kag sang Region 1, no. Ginambal naton ini because hindi na kami mag-adjust, no, sa mga problema, no. We don't need to inform him kag i-repasoon sa mga problema sang LTO. Nabalaan niya na nga mong problema. He knows how to move forward. Kaga pangayo lang kami sa publiko nga kung may gamay kami nga mga kapaltahan sa pagserbisyo. Ini ginapatigayon ginamon kag ginaistoryahan kag hopefully, no, in the next few months matagaan na ini sang solusyon ang kapin pa mga delay naton sa registration kag sa licensing, no. So why ini namon ginatulugan, no. In fact ginaistoryahan namon ini every week, no, kag hopefully within the next few weeks, no, may ara kita nga memorandum circular nga mapatigayon ini nga mahagan-hagan na mga pila kag mga delay sa atong transaksyon. Alam mo gyud salamat sa kay Director Didoy Duspan sa LTO kag of course ma-browse nyo ining interview naton sa page sa LTO agod nga hindi man kamo nga caught and aware, no, sa mga bagay nga way kamo kabalo sa nagakanabo sa bahin diri sa bahin sa Western Visayas sa Regional Office sa LTO. Madamo kasama Director. Good morning dara sa kay Director Eric Tabaldo. Sa kay Charlie Flores, sir, good morning. Kita sunod nato nga pagpangalagan. Please stand by.